Matigayon na sa mga adlaw ang Game 1 sang 2026 NBA Finals. Magatumagay ang New York Knicks kag San Antonio Spurs. Balantayan gid ni sa madamog nga Filipino basketball fans, banguduwa ka Filipino-American players ang magatubangay. Magarepresentar sa San Antonio Spurs si Dylan Harper, ang second overall pick sang 2025 NBA Draft nga nagpakita sang mapagod nga performance sa iya rookie season. Sa piyag nga bahin mangin kabayan sa New York Knicks si Jordan Clarkson, isa ka veterano nga basketball player nga nagaling sa Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers kag Utah Jazz antes nagupod sa Knicks. Pareho nga may dugo nga Pilipino si Harper kag Clarkson. Bangod sini sigurado nga may isa ka Filipino-American player nga magatapos bilang NBA champion subong nga tuig. Bantayan diri ka bombong latest nga mga updates sa NBA Finals 2026. Mag-aumpisa ini las 8:30 sa mga aga oras sa Pilipinas.